This time check is brought to you. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Miyerkules petsa 20 na bulan Sanggolyo tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalabati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu dili lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Councilor Espino ipareview ang pagpahamtang kay Major Liba bilang pamuno sang bitaw. Police Assistant Desk ipahamtang sang nokbo sa mga bulutuan sa probinsya sa pagsugod sang school year 2022-2023. Maisog kag masami nagapalupok sa inya armas lutang sa barangay Panukoy, ginpasakaan na sang kaso sang Police Station 8. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Panugyan sa Department of Labor and Employment o kondole sa mga empleyado sa gobyerno, oy hindi kamo kuno magkabalaka sa ginaplano nga right-sizing plan sa burokrasya. Ginpahayag ni Labor Secretary Bienvenido Lacuisma nga wala ini nagakaulugan sang pagbuhin sang mga tao sa ahensya sang gobyerno. Ginpatag ni Lacuista ang plano sang Department of Budget and Management nga nagakaulugan himuon lamang nga simple ang trabaho sa mga opisina. Isa sa mga pwede himuon amo ang pagsaylo sang tao sa iban nga opisina para mas mangin epektibo ang sistema. Dugang pa sang Tiglikom nga sa iya ginhalinan nga pribadong sektor ang kahulugan sang right sizing amo ang pagkaayo sa mga proseso kag reforma sa istruktura o kon organisasyon. Yaman gin punto nga wala plano ang gobyerno nga dugangan pang numero sa wala trabaho sa pungsod kung nga dapat magkalma lang ang mga empleyado sa gobyerno. Kung pamatian mo daw mayo, pero kung tungkaron ta ini, milyon ang madulaan trabaho. Hindi man pwede nga kakason mo siya, kag isaylo mo sa piyak nga ahensya. Amo gani, nga kakason kay gapalariho ang pangsyon sang pila ka mga ahensya amo na nga tingbon sa isa, gasulubra ang mga empleyado nga isa lang ang pangsyon. So ang silingon niya, kung kakason ka, hindi na pwede nga isaylo ka, gagutok ganito, sayluhon ka pa to. Daw hindi ko ka-intindi sining plano, ining right sizing gani. Para sa ako niya, dako kag damo kayo nga mga empleyado ang maapektuhan sini. Gasiling sila nga kalbalang, ano pagkalmamos na kay minilyon ang mahimo makatasan sang trabaho. Yes, wala question. Makakuha dako nga pundo ang gobyerno. Kung milyon ka empleyadong kakason mo, ang botsilingon, dako-dako nga kwartang masave sa gobyerno nga mahulog sa kaban sang aton sini gobyerno. Pero, milyon naman ang mawad-an trabaho. Daw, imposible na iya. Nga buhinan ka, isahon ang pila ka mga ahensya, di mo na ibutang ang iban, ginkaltas mga niya nagigasubra.
Daw hindi amo, magsiling ka nga sayluhon sa piyak. Diin mo sayluhon, pinangkakas mga lina, kay gasulubra na, gaplariyo ang pangsyon, ginkakas mga nina, kay isa lang ang pila ka mga ahensya, kay gaplariyo ang ilang trabaho. Di mo na ibutang, di mo na ihaboy karon. Gasulubragan ni amo na nga kakason, agod makasave ang gobyerno, pagkatapos mapasalig ka, nga ini sila hindi mahalin sa trabaho, daw ka imposible. So dapat laruhon ini sa gobyerno. Gusto nila makatipon mo, gusto nila makasave, di makasave ka nga, inibanan mo gani, tapos ibalik mo anong saving mo da. Kundi daw hindi amo, daw ginapadamgoy kitas ni sa amo sini nga klase sang programa sa gobyerno. Klaruhan nyo na lang nga madamo sang sanga sang gobyerno nga gaduloble ang pangsyon. Amo inang inyo natunan, maayo man na. Kayang iban nga nga pangapilang, iban na tulang sa sinihan, sige ang sweldo sa gobyerno. Amo niyang usik nga dako. Di pagkatapos, kay nadiskubrihan nyo, nga wala man sa gali trabaho. Malapit lang sa isa ka politiko, job order, casual. Pagkatapos, masiling ka mo nga, wala buhin kay ibalik sa trabaho, ginpahalin mga ni kay wala pangsyon. Daw hindi maintindihan. Daw kabudlay haw. Daw kabudlay tong karon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang balitang ito. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Besyara tayo! Besyara!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula.
Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Oy, kamusta ka mo dira sa mga kabanwahanan kag kasyudaran sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental sa malaputan sang signal sang Aksyon Radio Bacolod. Gapangalap kapita didto sa Iloilo, subong man sa Palawan, sa Mindanao, sa malaputan sang signal naton. Morning. Kamusta ka mo dira? Diri kita sa syudad sa Bacolod, tagaan naton Igtalopangod, ang palibot sang syudad sa Bacolod. Karon nga adlaw Miyerkules, dali na lang, mapulak naman ang bulan sang Hulyo, masaylo naman kita sa bulan sang Agosto. Dire sa amon ang bulan sang Agosto ginatawag ina nga Tiempo Muerto, Tigkiriwe. Kag ginasigahom naton nga kabay pa
hindi magsaka ang kaso ining crimes against property. Kay kung gapamigado, gagwa na ang mga balita, pickpocket, akyat bahay, hold up, kag iban pa. Amo na siya ang nagatuluhaw nga mga insidente, amo na mga krimen nga gatuluhaw sa tion sang tigkiriwi. Timing man kay abre klase. Di gadulubli ang problema sang aton sini mga kauturan. May lang gani kay nagsiling ang DepEd kag paagi man kay Vice Presidente Sara Duterte nga hindi anay pag-i-require ang uniforme sa mga kabataan sa pampubliko nga bulutuan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:21 na kay Arlene Villalobos morning Kapitan Nitib. Shout out na sa Bakam Tuda driver nga nagdaog sa Alonso Cup kahapon. Congrats gid kay Salvador Tanalion, Sofia Angel Tanalion from Pontevedra with love. Kay Rochelle Polhencio Susana, good morning. Gamonitor kami sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Milili Uligo, tamyaw ko Ma'am Vanessa Star Kaglok Matmayo, Jinky de Alagnon, Noel Amar kag Alex Muntisa. Basto to balulot aga pa. Si Jinky de Alagnon aga pa, morning kuno kay Arthur Jeep Villasor, Star Bayo Kaglok Matmayo, Noel Amar Alma Uligon, Christian Manalo, Angelica Lape, kag pamilya ya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Imbong Jucampo, good morning. Pangapi upod kay Kap Bito sa Maaw. Kay Warli Tunisia, good morning. Sa Barangay Talok, kag Barangay Magbalyo. Araman, si Aida Alunan, morning da. Kay Judge Napjaman, tigabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Robin Tampos, kag Bob Francia. Ato nagali si Robin Tampos sa Ibi Magaluna, no? Kay Toto Raul Alibugas, dalong galadlad nga napamahaw mo da. Kay Roy Marino. Kay Pare Remias Arroyo. Dira kay Ana Diaz sa Purok Balulan, Bago, good morning man. Kay Philip Bilisa sa Murcia. Si Pare Kinit Babon, kamusta ka da? Kay Marvin C. Kay Johnny Dalgo sa Manapla. Si Pare Erning Hurilyaga bugtaw na ni. Kay Richard kag Toto Bino sa Barangay 4. Kay Paring Istoy Querido ga walking ka na. Sige na. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:23 na. Aber, kamusta ang palibot sa Bacolod? Observation report sang patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga ng mga tagpalamati, good morning. Ang laragway karon sa nga pila ka mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod, masyado gid ka tawhay action Fred, no? Pero sa piyak sining medyo matawhay nga kaagahon sa mga dalanon, isubong iya umpisa naman ang busy man sa mga gwardiya diri sa tubang sang Robinson's Place action Fred, because subong iya ga umpisa na ang linya, no? Subong kagahon. Actually action Fred, kung lantawon mo sa aton sini iyang screen subong matamas kami abante ni aksyon na nani, ari kami sa may pinakabuli dampi aksyon na Fred. Abigyan ni namon dutay lang ang tao sa mga prehistro, ari nagali sa may exit na dampi aksyon na Fred, no? Sa Robinson's Place, sining aga ang pila naton ka mga kauturan, iniya ang pinakabuli na niya aksyon na Fred, ari sa may exit dampi ga tindog na ni sila. Subong aga aksyon na Fred, kaga umpisa sa paglinya, may makitaan ka di reaksyon Fred, may tent na naghalo na sila. Nagbalod ka mo tent, day? Temprano, mga nanong oras pa kamalang taon pa ni sila aksyon na Fred. Okay. Damo ni sa ila, mga grupo ni sila aksyon na Fred sa mga kabataan. Anong oras pa kamo di?
Diri ka ba nagtulog? Oo. Naka-attend pa ni sila action na Fred. Mga ano oras ka man nagabot di? 10 sa gabi. 10 di sila sa gabi action Fred. Pero ari sila dampi sa exit, no? Exit dampi sang Robinson's Place. And ang ibang diriya action na Fred, amo na ni ka pertis ka pagkalaban na sang linya. Ang ibang katulog pa diriya action na Fredo. Kunti may mga kondriya, Guru Garden, sang Robinson's Place sa pinaka-main nila. Ang ibang diriya, kanami na sang katulog pa ni sila pa mangguton tani ang iban. Kaya rin na gani reaction pa sa may sidewalk dampi, baw kanami sang katulog sa pila natin ng mga kauturan, especially grupo sa mga kabataan. Anong oras pa ka ba nagabot dito? Alas 6? Kagabi? Oo. Kagabi na. Wait na ka ba tulugay? Importante, happy. Importante, happy. Pila na edad mo? 15. 15. So, para mapapahistro ka para sa SK. Mga kabataan ni reaction na Preda. Alas tanan makita mo, tanan mga hopiness, no? Wala, may nagbalon pag isang tent man diri ba sa pagkadamo man reaction na Fred, no? So, mga tent diri sa tubang sang Robinson's Place. Subong sini sa atong ginalakat karon aksyon na Fred. Lapit na kita sa may pamusod sa kilid mismo sandalan sa sidewalk. May mga tent sa gihapon sini nga aga aksyon na Fred, no? Ang ginapamutang. Ang kalabanan diri sang nasiling tana puro mga holiness aksyon na Fred, no? Sini nga aga nga naglaong nga makaparehistro. Sini nga aga actually ari na kita sa may main entrance na mismo sa Robinson's Place, pero padayon gihapon ang pag-abot sa pila naton nga mga kauturan. So para aksyon na Fred, no? Muli ang sitwasyon karon sining aga sa area sa Robinson's Place, again extension or rather mall registration, no? Yes ang complex sining aga. So para muli ang pinaka mga observations sa sining mga kauturan, especially mga kabataan nga ari karon diri nga aga di sa ila sining pangapi, no? Dapat inanggit sila sa Santo Class Serval Coffee. Sa muli ang Kiraw ini sa aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkakot, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Porting registrasyon, no? Kamang lagba, ang kabataan, may mga kandidato na inislay, nga iski kagawad. Kag may mga kandidato na sa mga pagkabarangay, kapitan. Porte. Masadya naman. Kung madayon na sa Disyembre 5, porte ni, garinagamak ang eleksyon sa barangay kag iske. Pero sa nasiling na naton, hindi kita magpasalig nga madayon gid sa Disyembre 5 ang eleksyon, kay madamo ang mga nagapamalabag nga mga mamalida. Kay kanugon sang kwarta ko, no? Bago lang natapos ang nasyonal kag lokal nga eleksyon, padasnan pagid sa barangay kag iske. Posible niya pwede ipaisol isa ka tuig o kon 200 sa 224 amo na mga plano sa pila ka mga mamalida. So hindi pa kita makasigurado kung madayon gid ang eleksyon sa Disyembre sini nga tuig. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:30 na. Anong ginaplano nyo nga pamahaw karon nga kagahon? Ako kadamo subong sang gingaw, no?
nami bla ipautod mong ulo ya pagkatapos ipalasa amo ng tulahon mo. Baklan mo batuan abi paitan pagkatapos sampawan mo daon tangkong sa pagganamit. Di ko may mga panit subong pakihad ka ni pisbla kag iprituhon mo tapos bakal ka do isa kaputos nga Bisaya nga ginamos baklan mo sa kalamunding pagkatapos mga kutito tabi mga limak bilog kag ipusa da baw kanamit to. Kampyon ang pamahaw mo karon nga kagahon daw kanamit no. Tapos nang gaserve si mo bago lang tapos paligo gatampi lang tuwalya. Daw kanamiton sa ngaton pamahaw karon nga kaagahon no. Karina kamo mahaw ta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Ari anayo libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Life Extension Clinic, alas 9 sang aga, Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man.
In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunod mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang maayo ang panahon subong, no? Daw manami ang panahon sa bugos nga pungsod sang Pilipinas. May ara nga low pressure area nga medyo nagaulo apekto sa Palawan. Red sang high pressure area ang nagaapekto sa nabilin nga parte sang Luzon. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, maka-eksperyensya man sang magalumon nga langit, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan. Bangod sining hangin habagat kag low pressure area bala. Mahina itubtub kasarangan ng uyop sang hangin, di ka nabagat na nasidlangan, pakadto nabagat na ang mabatyagan sa isla sang Negros, kag ang baybayon may kasarangan tubtub may pagmulumadlos nga pagbalot. Action Radio Philippine Standard Time las 4:39 na kay Jason Matt Hinubia. Nakapangapi ka na? Tapos na. Sige pangapi samtang nagaprograma. Sige. Kay Milko Bilio, good morning. Tamya ko gali ang grupo Pagidait. Si Brad Mating kag Brad Doni sang Espanya ang mga tanod nga wala nagakatulog. Sige morning. Sige, digamo ta. Correct. Kay Milili Uligo Tamyaw ko Boss Kulito Baba Andre kag Juan Zamora. Kay Amik Garciniego. Mayong aga sa Candone. Bao si Andrew Juanitis.
Gagkadula ka, gagatuhaw man. Kamusta ka, Andro? Morning sa imo. Kay Serwen Hogos, good morning. Nagapamati Murina Esconde sa Russia sa barangay Sibukawan dira sa Isabela. Taga Isabela da. Good morning lang. Dira kay classmate ko Efren Pumpirada. Kay Net Salarconda, good morning. Kamusta ka pangapi ka na subong? Kay Marlon kag Lagrimas Reyes. Dira sa Dilag Pamilya sa Sumag, Belmonte Pamilya sa Proc Riverside sa Barangay Sumag, nagaupod sa aton tagsagid kakagahon. Kagabilog nga pumuluyo sa nga Barangay Sumag da good morning lang. Upod-upod lang kita. Si Nini Pato sa Burgos kung kaysa kulukit anay kami dira, no? Sa Burgos Market. Anano ang mga dalagko nga mga balita nasyonal? Bao kahapon, Purte, no? Si Senador Rapi Tolpo, sila niya mahatag ko 1 milyon nga padya para sa makatudlo. Kadumdum kamo nga may ginpatay nga 21 anyos nga lalaki. Pagkatapos, ginimuslan pang nubyaya sa Marinduque. Ti siling ni Tolpo, ginakondinar niya among krimen. Nagtanyag sang padya sa sino nga makatag impormasyon makatudlo sa pag-aristo sa sospetsado. Suno kay Tulpo, ano man nga impormasyon mahimo i-submit sa iya opisina. Sos kasubo man sa nadangtan sang magnubyo, may camping trip sang magnubyohanay sa Buak Marinduque. Sos, oo, ano nga disgrasya iya nga nagresulta sang isa ka masakit nga trahedya matapos nga isa kawala makilala nga lalaki nagsulod ya sa tent nila. Bo pobre matong magdubya. Ang 21 anyos nga lalaki ginpatay. Hamak mo nga kapulo ya bunuon mo. Samtang ang babae hinimuslan pa kag ginbuno siyam kabises. Terrible mo. Siyado nga krimen, pinatay ang nubyo, ginimuslan, binuno pa ang babae. Suso, ang ikuha ya, kwarta, cellphone sang mga biktima. Amo ni ka lain sang krimen. No? Amak mo, ga-enjoy ko tani itong magdubya, may 10 sila yung ila, sudlon mo yung kagpamatyon. Ba ano nga klase nga pangabuhi ini. Masakit nga klase balita. Siling ni Senador Rapi Tulfo, mahatag ako 1 milyon kung sinong makatudlo sa among sospitsadong nagbuno sa Magnubia. Itudlo nyo, yawat pa 1 milyon eh. Doon nagdaog lang na si Luto. Nakabulig ka pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Morning kay Rosendo Mondrial Ereliana. Good morning, tamyaw ko pamilya Ereliana. Dira sa Kamansi. Sige. Rongo sa La Castiliana. Taga La Castiliana da, good morning lang. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Sige. Oho. Morning. Bao, sino ini? Buksan tabing buon-buon ta. Morning, tamyaw ko asawa ko si Gina Toribio Panes. Kag bata ko nga si Ila Jean Panes. Ilang nga dua dira sa Hacienda San Isidro, Barangay Cubay, La Carlota City. Nga tamyaw ka mo ni Gamay Tulusa Panes. Good morning taga La Carlota. May lang pagbunitor tagsagid kakaagahon. Sige. Lapit na lang, pitsa 20 na, pitsa 25 suna na ni Presidente Bongbong Marcos. Ano naman ang iplasta niya nga mga programa. Mabalaan na kung kamusta ang pagpungko ya sa Departamento sang Agrikultura. Mabalaan na kung ano pagin nga mga proyekto ang ginahandom kaginaplano sang bagong gobyerno. Si dalom ni Presidente Bongbong Marcos. Madamo subong ang nagabantay mo kung anano ang habyog sa bagong presidente.
Kadaan nga sa pagpapili ya, purting balbal sa iya, pero purti kadako sang buto ya. Tiyan mo ina nga, nagalaoman ang pumuluyo nga may maayong resulta sa pagpungko sang bag-o nga presidente. Sa nasiling na magahanimon kita sa bag-o nga presidente. Tagaanta sang nagakaigo nga ligwa. Panilagan ta, basi kon ang habyog ya, makapaayo man sa pungsod Pilipinas. Hindi kita dali-dali nga maghatag sang aton sinipamatbat sa isa ka politiko samtang bag-o lang ini siya makapungko. Wala pa ta makasiguro mo. Base pa man lang, malubad niya ang kinawatay, korupsyon, kag iban pa nga mga kalamalamahan, mga nagakatabo nga kinuutay sa kaban sang gobyerno. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:46 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Life extension. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kadiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kung yara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan
o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring isa ina ka sleeping order. Sa diin nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig. Sa pagtinlo sa ngalan, pagkakas sa ngalan sa benepisyaryo sa purpose blane, kay 1.3 milyones kuno, daw hindi man imol ang iban, ginabusuhan pa ang ila sini benepisyo. Ang iban sini, maayo gali ang pangabuhi, ginsulod ang ngalan niya sa bululigan sa gobyerno. Nagsulod sila papasan problema sa gobyerno nga mayong ila pangabuhi. Ang iban niya, kung makabaton kwarta, diretso sa panahuran. Ang iban ginainom, ang iban ginaprinda. Kag diin pa na nga sahi sa mga bisyo, ang ila siniginahimo kung magbaton sang kwarta gikan sa gobyerno. Wala matutukan husto bala. Wala sang nagakaigo nga pagtuon, hala, balbal nga balbal, ang isubmit nga ngalan, okay lang. Tigin tinluan, kung tinluan ini, mga 15 bilyones, hamakon mo, mga 15 bilyones ang masave sang gobyerno, nga ang kwarta nagkadto lang sa hindi man mas kinahanglan gid sang gintagaan, mas madamo pa iya ang nagakinanglan nga wala makabaton, kay wala tapik, wala sang kilala, palapit-lapit porsyon, wala madala ang ngalan. Pero ang makasarang nga daan niya, maayo ayad ang pangabuhi, amo pa yan nakabaton sang bulig. Nga supposed to be makadto niya sa mas bululigan gid. Ang malain kayang iban nga ginabuligan, himo pa nga bisyo ang bulig sang gobyerno. Amo na kung kaisabla, kabudlay, buligan ka na, ang kwarta nga ginbulig sa imo, imbes nga igasto mo sa pamilya mo, rekta kay mo sa pusuyan, pangginggihan, kag iban pa. Ara karon kay tiluan ang mga ngalan. Kay basi madala ngalan mo, ti kundi tapos pulitana, wala ka na sang palaabuton pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Panahon na ini nga magkapi-kapi kita. So kung gapangapi ka mo, ang aton rekomendasyon, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Nga nagapangapi na ka. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga Sa porsa sang aton kapulisan,
Maisog kag basami kuno nagapalupok sang armas lutang sa barangay Pahanukoy ginpasakaan na sang kaso sang Police Station 8. Police Balita. Detalyo pod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Friend. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ido nga ginbasa. Ini ang paglaragway ni Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8, matapos nadakpan ang nakabig maisog kag nagamaoy nga persona nga nagapalupok sa sini armas sa Purok Santa Antonia, Barangay Panukoy, City Ciudad sang Bacolod. Kahapon nga adlaw, Action Friend, ginpasaka ang kaso nga paglapas sa Republic Act 10591, illegal possession of firearms, kag 4 counts sang threat, bato kay Samuel La Rosa, 42 anyos, soltero, kag pumuluyo sa Santa Antonia, Barangay Pahanukoy, City Ciudad sa Bacolod. Nadakpan sa akto nga nagauyat sa armas luthang nga 357. Si La Rosa sa magresponder ang kapulisan sa Station number 8 matapos nag-report ang mga complainant sa mga kapulisan. 4 ka mga persona ang nagreklamo kay La Rosa nga sanday Allen Barana, Lobby Peduzzi, Princess Peduzzi, Rodel Peduzzi, lunsay pamuluyo man sa nasambit nga lugar. Sunod sa matagreklamo, ini sila ang gipalukpan sang armas luthang sang suspetsado, kaginpahog pa nga tirohon matapos nagpalupok sang iya sining armas luthang. Sunod sa kay Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8, naubos ang dibuenas ni La Rosa matapos makapila ka beses magresponder ang kapulisan sa reklamo batok sa iya nga hindi ini matimingan nga sang ulihi nadakpan man sang aton otoridad. Bali, aton nga suspect si Samuel La Rosa, apat ni ang iyang complainant kay gintawag yan eh, na puno kirohon, tapos napalupok sa area, time ni kay aton nga police mobile sa palibot. Sunod sa akong mga police diri, termin yan ni kinahimo, termin sa respondian dira ng kapalupok, pero hindi maaktan sa police, ugutan ako dayon, tini nga chimpo na ubos kitipwinas niya, nadakpan niya. So may na-recover sa iyang isa ka revolver, may live ammunition nga nakuha. So damo nagreser ang ginapahog kita sa lugar gali. Tugay na ni sir kay isang nagigigatan ni. Amo na permi complain sa Purok nga permission ka palupok, pero kung abot ang pulis mo sa makita kaya panago ya. Ubos kitipwinas niya. Timely nga ang tropa ang mobile talapit lang sa area. Nakaresponde ka kung nakita kit siya kag nadakpan siya sa akto nga nakakapot sa siyempre. Revolver ya daw po siya kayo sipin. Yung pasaklit na naman sa crime na para ma-determine ang serviceable sining armas. Katang narigo man natin sa parapin. Kung mapalupok kasi sir, ano, permine sa hubog, permine sa may kontrada? Hindi man. Kapay-sukisog lang sa area ya. Kaya kita sa aga, kita ko siya daw pasak man siyang ito. Kung sa ila area to, may armas siya, isog-isog sa dito. Supong kita ko siya daw, basak ni ito. Pakulot man lawas niya. Pero dito kung sambal sa mga kumpinanta, kurti kaisog ka ni armas. Kaisog ang tawag ni armas. Pero naubos kini siya niya pinas kay kapila natin sa respondian, di timingan git siya. Action Fred, si Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8, sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:03. Grabe. Nabasa ang ido. Ay, puerte ho. Kung makataklos armas, amo nang siling ko bala, bawa. Ang armas na yan, hindi na para ipatikal-tikal, proteksyon na sa lawas kung kumplito ikaw. Sa lisensya, may permit to carry ka, may permit to possess ikaw, preparasyon para sa imo sini dipinsa sa lawas, kag dipinsa sa panimalay. Pero kung hagab mo na palupok, hagab paniro kabulan, daw hindi na inaamo. Di pwerte kay isog, no? Anay kay gindakop, ang pananaw siya siyang kapulisan daw basa nga ido. Akakalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:04 na kay Ame Agustines Baron. Good morning. Liyog tamyaw kuno kay Elmer Carta, kay Chay Liune, kag Choy Butsoy, Permigid, nagapamati. Si ang ilagay yung dato Castillo Morning, tamyaw ko si Maricon Castillo Gloria Moreno sa Berot, Libanon. Kay Junjun Castillo nga taga Banga Totong Ono, Barangay Pilisa. Kay Armando Gabang Morning, ga-monitor kami sa programa. Salamat gid. Kay Jupa Caritativo, good morning. Tamyaw ko liyog kay Julpa Caritativo sa Barangay Robles, La Castillana. Kay Richard Malayang, good morning.
Monitor kami sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Manjo Arniho, ga-monitor kami from Hisosa Heights, Estepania, Tamiao Diana, Villanueva. Good morning sa inyo. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagaho. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksak. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod. Nurse
DSWD, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontline. Na, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw 26-34. Una nga bula resulta 26 kag 34. Second draw 4-24. Ikadua nga bula resulta 4 kag 24. Third draw, 7-32. Ikatatlo nga bula, resulta, 7 kag 32. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang luto tatlo. Una kita, 642, jackpot, 14,283,746. Ang jackpot 14,283,746. Winning combination 642, 18, 9, 16, 12, 36, 14. Winning combination 642, 18, 9, 16, 12, 36 kag 14. Saylo kita. 649. Jackpot 46,737,318. Jackpot 46,737,318. Winning combination 34, 8, 44, 42, 639. Winning combination sang 649, 34, 8, 44, 42, 6 kag 39. Saylo kita. 658 ba dako-dako ng jackpot 109,263,036 jackpot 109 milyones 263,036. Winning combination in any order 52, 45, 25, 43, 51, 29. Winning combination sang 658, 52, 45, 25, 43, 51, kag 29. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:18 na. Kay Ana Ruby Kiatson, good morning lang. Kay Sara Reyes, good morning. Gamonitor kami sa La Carlota, sa Pilar Family sa Lagrana. Kay Jimmy Latido Senior, good morning. Mornings kay Bonifacio Warriors, Purok Kawayanan, Barangay Mailom. Salamat sa sponsor ko, no? Sige. Kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning. Kay Rina Bisiti Makiling, good morning. Tamya ko da sa akon nga pinalangga nga nanay, gamay, tatay Burdig, kag sa akon mga utod. Salamat gid. Kay Dante Makilan, good morning. Kay Roberto Dorado, morning. Purok Esmeralda, good morning. Sige. Dira kay Francine Natalie Bautista, good morning. Pamilya Bautista, Monteras Morales, Mamis, good morning. Dira sa Barangay Maaw, kay Huma Lumina. Kay Katiber, good morning man. Kay Tia Kim Iriman, may lang nga pag-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Upod-upod lang kita. Duludugsing lang kita kon kaagahon. Sa kapihan mga grupo da bagapon ato to, si Joel Perido. Absent si Munsing Syukon kapon, di siya nagadto man.
si GC, pare GC Sindico at toto si Bida Tumbos, si partner Eric Araman, at toto si Buybala, si Dot Sulibin, si Maral, si pare Ed Yangson, si Billy the Kid Caro at toto, si Jimmy Candelario. Kabaw kadabo sa absent kapon, nga wala mag-alabot, diin kamo ayon, diin kamo nagbakasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Kay Linlin Nubirada, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa ato na tagsagid kakaagahon. Ari ho, may pamangkot lang ko sa inyo. May asma ka bala? Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong law. Sa Hulyo 31 kag madamo pa nga mga lugar, daw hindi kita katibawa sa COVID, no? Ano ini ang nagakatabo? Daw nami na kuntani, daw libre suna na ang aton paglagaw-lagaw. Baw, gulpi naman, may mga report naman nga pag-ibwal naman sang COVID. Ba, daw hindi sa yawan, daw hindi siya magalin sa aton pungsod. Kag hindi lang sa aton sa China, subong may mga lockdown pagid. Ay, oo, disgrasya nga dako. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Dira kay Chupilo Española Jr., Tamiao Kunanay Lourdes sa Tagda Asunto sa Hinigaran. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning. Watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Taga La Carlota da, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol,
kag steroids bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kung mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight. Naton sa Bacolod City Hall, Councilor Espino, ipa-review ko no ang pagpahamtang kay Major Liba bilang pamuno sang bitaw. Si Action Dale Salazar may report. Action Dale. May reaction of Fred na pag-ausisaon ni Bacolod Councilor Al Victor Espino ang pagpahamtang kay Police Major Junji Liba bilang pamuno karon sa Bacolod Traffic Authority Office sa kon bitaw. Ginpahayag ni Espino nagapuko bilang chairman sang Committees on Laws kag Transportation. May reaction Fred sang ordinansa sadtong gin-author si former councilor kag karon Congressman Greg Sataya na nagatukod sang bitaw kag Bacolod Traffic Authority Council kon bitak ginpathag sang konsehal kay sa idalam sa
sang probisyon sang ordinansa nga nagatukod sang bitaw. Dapat isa ka civilian action friend ang mamuno kag indi isa ka pulis. Tulo kay Espino ang bitaw, ang isa ka civilian in nature kag siliba, ang isa ka PNP officer, pero ging klaro action friend nga pwede pa ini nga mangin officer in charge o kon OIC sang amo nga opisina. So how can we appoint a sitting police officer to a purely civilian office? Amo na nga ako na official nga, no? I'm currently reviewing that because he cannot. As OIC, maybe, yes. Nabatyaan si Bacolod Councilor Ala Victor Espino. Life Extension Coffee Mix mga ka-aksyon, bayo din ini sa mga mahilig magpang sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo. Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Kay Giselle Hope, good morning. Kay Tilma Pihida kuno Sion Kadungon sa Ngasinda Conchita Coscolwela, Barangay Sagang, La Castiliana. Kay Nathan Burumio da good morning. Monitor sa Barangay Panakiaw, Isabela. Tamiaw tanan nga pumuluyo sa Barangay Panakiaw, Isabela, kag Sitio Sulbod, Moises Padilla, nga pamati kuno sa Aksyon Radio, labi na gid sa Borromeo kag Hermohino nga pamilya. Kay Nancy Garcia, good morning man. Kay Aida Alunan, nga monitor sa Barangay Granada, taga Barangay Granada da good morning. Kay Ray Flores Barayuga, good morning. Tamiyaw ko lang sa kapihan ni P. Barayuga sa tanan nga nagapangapi dira sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Nga monitor lang sa Barangay Estepania, Fortune Town. Ba, si Elizabeth Gamala, siya. Elizabeth, good morning. Good morning, tamiyaw ko no kay Caleb Jacob Kapuras sa iya ikaapat katuig nga kaadlawan karon nga adlaw. Kay Caleb Jacob Kapuras, happy birthday gid karon nga adlaw. Kay Edilaos kag Nanay Sabil, nagamonitor sa Victorias. Kay Kurt Nathaniel Dila Torre, good morning. Monitor sa Purok Dulunan na Sinda Guba, Central, Maaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilin. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sa Action Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa po sa mga eskwelahan sa probinsya sa pagsugod sa school year 2022-2023. Detalye upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan.
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Engineer, pasudlon talang anay si Action Alvin Graba sa pila ka mga blatter entry. Balita sa patrol. Action Alvin. Action Alvin. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:49. Wahapin. Action Alvin. Aksyon, Fred, na-recover ang marijuana kag shabu sa duha ka separado nga bay basta operation sang mga kapulisan sa Barangay 2 diri sa syudad sang Bacolod. Alas 2 ka pasado kay na sang aga na aresto ining si Elmark Sunido alias Jagger, 20 anyos, kaga residente sang Purok Tahong, Barangay 2 diri sa syudad sa Bacolod matapos nagbaligya sang marijuana. Now, sunod diri kay Police Captain Paul Vincent Pindon, malapit isa ka semana nga ginamonitor ini si Sunido matapos gid padangat sang isa ka confidential agent nga naga-engage si Sunido sa pagbaligya sang laya nga dahon sang marijuana. Now, na-recover sa mga otoridad ang 25 tanan kaputos ang suspected dried marijuana leaves nga ginabulubanta 500 o kung 500 ka gramo ang kabugaton nga may dangerous drugs board value sa 60,000 ka pesos. Samtang sa Purok Balinday naman, aksyon na Fred, na-aresto kagabi ni si Melvin Emolaga, 28 anyos, ni matapos yung nagbaligya sang shabu sa isa ka pulis. Na-recover sa iya ining 5 ka plastic sachets ang suspected shabu. Ginabulubanta 4 ka gramo ang kabugaton na may dangerous drugs board value nga 27,000 pesos. Ang report sang patrol ginadulong sa inyo sa Bidaksyon, nanikiraw ini sa aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Morning da. Kay Utay Benedicto, tamyaw ya kuno pumuluyo sa Barangay San Jose Sipalay, adlaw-adlaw nagamonitor sa program Tagsagid Kakagahon. Kay Melchor Bernades, laminigid sa asawa ya kuno kag anak Diana Sara Aguilar, kag diraaman kay Mel Bernades og sa tanan nagapamati sa Action Radio. Sige, halin sa Buraida, Saudi Arabia na. Elvira Hilogo, good morning, watching from Permville, Pahanukoy. Taga Pahanukoy, good morning. Kay Ana Sinoro, good morning man. Si Jinky de Alagdon nagbalik sa Welcome Star Mayo right now in Cebu. Please tamyaw man kay Mama Lulit de Alagdon, Papa Dio kag pamilya de Alagdon, Repuila Torino dira sa Barangay Pandanon, halin sa Arizona, USA. Sige, morning da sa inyo. Okay na. No problem na. Oy, ari ho, immediate hiring, no? Base kon may abilidad ka, junior salesman ka, delivery boy, driver ka sa truck, latiro, mekaniko, motor pool manager, apply na. Dira sa Robin Hood Commercial, dira sa Tandang Sura, Barangay Tangob, siyudad sang Bacolod. Dala ka lang, bayudita nimo, 2x2 nga kudak.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod. Nurse Taga Barangay Uhaw. Uhaw ang panawagya. Sila barangay kay Uhaw Perme. Kada hapon diretso sa ilimnan. Hindi tubig, kundi nagahulas nga botilya. Puerte nga mga abilidad. Morning kay Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva. Antonio Yulo sang Binalbagan ba? Nagamonitor gida. Mga grupo, Barke Tribe, si Ana Sinoro, good morning ko no. May lang nga pag-monitora, tagsagid, kakaagaho. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1, upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension Vitamin D3. Ang mga